Ngayong gabi, mga kuturan kay Kristo. Yari ato mga tensyones para sa pagsulog naton sa ika-27 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Para sa kalag ni Princess Ayesha, offered by Mama and Papa, and Mamo Aida Tauro. Para sa kalag ni Princess Ayesha, offered by Trongoy family. Para sa kalagnanday, Mark Anthony, kag Michael Angelo, offered by Annalyn. Para sa kalagnanday, Cirilo Sr., Cirilo Jr., kag Guadencia, offered by Erlinda Palparan. Para sa kalagnanday, Nonito, Jose, Candida, kag Henry, offered by Julieta Galarpe. Para sa kalagdanday, Teresita, Rodolfo, Amparo, Romero, Cristina, kag Richim, offered by Mercy Gunay and family. Para sa kalagdanday, Jose, Carmen, Milagros, Zinaida, Kathy, Antonio, kag Benji, offered by May Husayan. Para sa kalag ni Dominador, offered by Brenda Mendote. Thanksgiving is offered by Lowell Adrian Trongoy on his birthday tomorrow. Kag nato niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Linda Grace Roque and family, Mrs. Evelina Salem and family, Mr. and Mrs. Isaac Kapauan and family, Mrs. Mary Jane Cartel and family, Mr. and Mrs. Rosana Posares and family, Mr. and Mrs. Roger Amagin and family, Mr. and Mrs. Arnaldo Amoyot and family. Hinigugma nga mga utod, kung kita may mataas nga pwesto sa katilingban, ukon maalwan sa pagbulig sa simbahan, hindi malayo nga nagapaabot kita nga dayawon kag pasalamatan. Apang si Jesus nagasiling sa Ebanghelyo, nga kita mga sulugoon, nga nagatuman lamang sang aton katungdanan, ining pagpakaubos kag nagakahulugan nga ginatugyan naton ang tanan sa Ginoo. Siya ang ginagikanan sang tanan, kag siya ang nakibalo kung ano ang labing maayo para sa aton kag sa iya katawhan. Ang aton celebrante amo si Reverend Father John Tarifa. Palig magtindog ang tanan, kamagupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Ang
Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo ay ara sa inyo. Mga utod kilalahon natin ang ating mga sala, agon nga mangintakos kita sa pagselebrar sining balaan ng mga misteryo. Tanan kita, nagakompesar ko sa Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, o sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaampa ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angeles ka mga santos, na sa inyo mga utod, igaampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa napatawad na ang aton mga sala, titigan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Maluoy ka sa habon, Ginoo, maluoy ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa Kristo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Sa duda paginahin, sa mga kawayan na hamutan. O Ginoong Diyos sa inalangit mo, Diyos na amay Nagagang sa tanan, nagadayo kami sa imo, nagapagimbulan kami sa imo, nagasimba kami sa imo, nagahimaya kami sa imo, nagpasalamat kami sa imo bangod sa dakong mga himaya. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya sa Diyos sa kahitasan. Ginoong Jesucristo, bugtong na anak, O Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, anak sa ikaw ang nagawala sa mga sala sa kalibutan. Maluoy
mga sala sa kalibutan. Sa taas, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing mataas, O Jesucristo. Bukod sa Espiritu Santo, sa himala sa Diyos na may himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kapitaasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos sa kapitaasan. mga muyok kita. Makagahom kagulay katapusan nga Dios. Ang imutong manakaayo labaw pa sa pagkatakos kag sa mga handom sa mga nagapanawag sa imo. Ipakita sa amon ang imo kaluoy. Agud maluwas kami sa mga palaligban nga nagatublag sa amon konsensya. Kag ihatag sa amon bisan ang mga butang nga wala namon ginapangasi sa pagpangayo. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Jesucristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisan sang Espiritu Santo, Dios kanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Pagbasa gikan sa libro ni Habakuk nga propeta. O Ginoo, daw ano pa kadugay ang akon pagpanawag sa pagpangayo simbulig kag mamati ka, kag magluwas sa amon gikan sa paglugos. Nga ginapakita mo ako sini nga kagamo kag kalautan. Ang kalaglagan kag paglugos yara sa palibot ko, kag may inaway, kag binaysay bisan diin. Amo ini ang ginsabat sang Ginoo sa akon. Isulat sang maathag sa tapi-tapi nga lunang ang akon ipahayag sa imo. Agud nga sa isa lang kapag tanaw, mabasahan ini, pero ang tion magaabot sa indi madugay, kag ang ginapahayag ko sa imo matuman. Ayhan daw madugay ini mag-abot, pero hulata ini kay matuman gid ini. Kag indi na ini madugay. Kag amo ang mensahe, ang malaot indi mabuhi, pero ang matarong magakabuhi kay matutom siya sa Dios. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Kung karon nga adlaw mabatian ninyo ang tingog sang Ginoo, hindi ninyo pagpatigaha ang inyo mga tagipusoon. Kung karon nga adlaw mabatian ninyo ang tingog sang Ginoo, hindi ninyo pagpatigaha ang inyo mga tagipusoon. Kari kamo, dayawon ta ang Ginoo,
Magkanta kita sang malipayon sa aton mga ngapin kag manluluwas. Magpalapit kita sa iya atubangan nga may pagpasalamat kag magkanta sing masadya nga mga ambahanon sa pagdayaw. Kung karon nga adlaw, mabatian ninyo ang tingog sang Ginoo. Hindi ninyo pagpatigaha ang inyo mga tagipusoon. Kari kamo, magyaog kita sa tubangan sang Ginoo nga aton manunuga. Siya among aton Dios, kag kita ang mga tawo nga iya ginaatipan. Ang panong nga iya ginapahalab, karon pamatiin ninyo ang iya ginasiling. Kung karon nga adlaw, mabatian ninyo ang tingog sang Ginoo. Hindi ninyo pagpatigaha ang inyo mga tagipusoon. Hindi kamo magpakatiga subong sang inyo mga katigulangan dito sa Mereba. Subong sang dito sila sa disyerto sa Masa. Dito gintilawan kaginsulay nila ako, bisa nakita na nila ang akon ginhimo para sa ila. Kung karon nga adlaw, mabatian ninyo ang tingog sang Ginoo. Hindi ninyo pagpatigaha ang inyo mga tagipusoon. Pagbasa gikan sa ikaduha nga sulat ni Pablo sa kay Timoteo. Labing hinigugma, tungod sini ginapahanumdum ko ikaw sa pagdabdab sang bugay nga ginhatag sang Dios sa imo, sang pagtungtong ko sang akon kamot sa imo ulo. Kayang espiritu nga ginhatag sang Dios sa aton, wala nagapatalaw sa aton, kundi nagapuno sa aton sang gahom kag pakigugma kag pagpugong sang aton kaugalingon. Gani, hindi ka magkahuya sa pagpanaksi tungod sa aton Ginoo, kag hindi ka man magkahuya tungod sa akon nga binilanggo tungod sa iya. Sa baylo, magpakigbahin ka sa mga pag-antos tungod sang maayong balita. Suno sa kusog nga ginhatag sang Dios sa imo para sini. Tumana ang akon maayong nga mga gintudlo sa imo subong imo sulundan. Kag tipigi ang pagtuo kag pakigugma nga nangin-aton sa paghiusa kay Kristo Jesus. Tipigi ang maayo nga mga butang nga gintugyan sa imo paagi sa gahom sang Espiritu Santo nga nagapuyo sa ato. Ang tulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palyag magtindog ang tanan. Ang pulong sang Ginoo nagapadayon sa gihapon. Amo ini ang pulong nga gindala sa inyo sang maayong balita. Kayaraman sa imo. Suno kay San Lucas. Himaya sa imo, Ginoo.
Ang mga apostoles nagsiling sa Ginoo, dugangi ang amon pagtuo. Ang Ginoo nagsabat, kung may pagtuo ka mo, subong ka dako sa binhi sang mustasa, makasiling ka mo sa sining kahoy nga si kumuro, gabuta ang inyo mga kamot, o kung ang inyo mga gamot, kag itanom ang inyo kaugalingon sa dagat, kag magatuman ini sa inyo. Abi ang isa sa inyo, may sulugoon nga nagaarado, o kung nagabantay sang karnero. Kung magpauli siya halin sa uma, nagasiling bala ka mo sa iya, dali, kauna. Wala gid ka mo nagasiling sini. Sa baylo nagasiling ka mo sa iya, ihanda ang akon panihapon, mag-ilis ka magserbi sa akon, samtang nagakaon ka nagainom ako. Magkaon ka mag-inom, kung tapos na ako. Hindi bala, nga wala gid ka mo sing pasalamatan sa tulugoon, kay ang ginahimo niya, amo lamang ang ginasugo sa iya? Subong man ini sa inyo, sa tapos ninyo mahimo ang tanan sugo sa inyo, magsiling kamo, mga sulugoon man lang kami, gintuman lamang namon ang amon katungdanan. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayo sa imo, Ginoong Hesukristo. Hinigugma nga mga utod, ambot kun uso pa ni subong, pero sang una uso ini. Nga sa bagay, may maayo man nga epekto, pero kung magsige-sige, di daw hindi gid. Ano ini? Ang ginatawag naton nga reward system nga panimuot. Nga kung nakahimo kita sang maayo, di may reward kita o kung may premyo. Sa una, siling ko uso ini kay nga aman, kinder kagani ka grade 1, makakuha ka sang 100, no? Kaya sa una mo na mo, sa ulihi, star na. Pero sang chimpo na mo, 100 na nabutang. No? Kung perfect, 100. No? So, pag-abot sa balay, ti baklon ni nanay. Igaling kay asala sa grade 1. Pag grade 2, wala na. Pag grade 3, wala na ginabakal. No? Di ano pa kay, kung sa sugod, daw nami pa, sa ulihi kay wala na ginabakal, waay na. No? Hinigugma nga mga utod. No? Siling nako nami man ini nga daw may premyo. Pero budlay kung maanad kita. No? Kaya kung wala na ang premyo, basi. Kaglaban-laban gid, hindi kita maghimo sing maayo. Kagamo man ini ang pwede nga mangin ka ang tanan naton sa mahal nga Dios. No nga masimba lang kita, mga muyo lang kita, kay man, daw may nabaton kita nga bendisyon halin sa mahal nga Dios. Kung wala na gani, daw sobra pa kita sa bata gamay, dayo naton sunggod. No? Ang mga tigulang mas grabe papasunggodon sa mga bata. No? Ang bata ko kisa ko magsunggod, ya dugay-dugay tapos na. Pero ang tigulang magsunggod ay ayawan, kagit pa paumpaw. No? Dili ko mga utod ini bangod kay kung kaisa na anad kita sa tawag naton reward system. Luyag naton permi may premyo. Sa Santos nga Ebanghelyo ato nabatian nga ang Ginoo nagsiling sa iya magituton-an nga nagayo sa iya Lord dugangi ang amon nga pagtuo. Siling sa aton Ginoo, bisan daw mala mustasa lang, liso sa mustasa yung pagtuo, pwede na ina maka siling sa kahoy nga gabuta ang imo nga gamot kag itanom sa dagat ang imo kaugalingon. Subot silingon, maghamba kita pagtuo, wala ini sang quantity, kundi quality. Bisan daw gamay lang, pero ang iya kalidad, maayo, ang ini nga pagtuo, magabunga.
Kaganong iya nga bungahon, wala sa iban kundi ang serbisyo. Amo na gani nga sa second part sa Ebanghelyo, siling sang Ginoo, abi ang isa sa inyo may sulugoon nga nag-aarado, nga nagabantay sa karnero. Kung magpuli siya, hindi ba lang wala ka nagasiling nga kauna, ang siling pagid, siling sang Ginoo, himusa to ako panyapon, serbihi ako. Kung tapos ako karon, di amo na napagkaon mo pag-inom. Kapoy-kapoy ng sulugoon, pero suguon pagid siya. Di pasalamatan sa sang amo, di sang Ginoo, wala. Kaya nga aman, pinahimo man lang niya ang dapat niya himuon. Bawa na eksperyensyahan ko ini, no? Nagligad nga si Mana, akong tuka nga misa kag mangbadlis sa St. Paul's Hospital. Di kapoy man, no? Mabugtaw ka aga kay ang misa alas 6. Pagtapos ang misa, libuton mo ang bilog nga hospital, no? Kung kaisa masaka ka sa 5th floor, manao ka naman sa 3rd floor, makadto ka naman sa may ICU, tahi-tahi ang hospital, no? Matapos ang pila ka adlaw daw kinapoy nako, no? Daw masling ano man ni kasi pangabuhi, no? Pero sa ulihi may nag-abot nga picture sa akon nga huna-huna. Ano nga picture? Ang picture sa mga tawo nga ginpangbisitahan ko, no? Nga ahay. Ang pamangkot ko sa kagalingon ko, tiding ko mapili. Manglibot ko mangbadlis o kung ako ang maghigda sa hiligdaan nila, no? Nga ginagaid ka sang dextrose, no? Immediately ang sabat ko sa kagalingon ko, sige na lang, ako na lang manglibot sang sa ako ang libutan, no? Hinigugma nga mga utod, huo, no? Kung kaisa kakapoy kita, dumatakan kita, kaya daw wala man sang pakadtuan, no? Do kasubong sa eksperyensya sa mga tao sa Israel sa nauna nga balasahon. Panawag sila sa Diyos, daw wala man nagasabat ang Diyos. Anong hambal ni Propeta Habakuk? Sige lang, padayunon lang. Butsilingon ang ato pag-alagad sa mahal nga Diyos. Pag-alagad nga wala na base sa premyo. Sige lang kita alagad. Hindi kita maglagas nga may bendisyon gid sa sining duta nga luhaan. Kaya nga aman, kung wala diri, laban-laban ang aton nga premyo, ang aton bendisyon sa pihak nga kinabuhi. Di ganin higugma nga mga utod, bilang mga amay, kagiloy, hindi ka mo makapuyan. No? Pahuway-huway lang pero balik naman. No? Kitituod, no, kung ikaw nanay kag tatay, kapoy man sagay-sagod sang kabataan, no? Abi sa kabataan gani daw may diretso gid sila kung kaisa, no? Na mag-demand to the max pa, no? Daw wala ka lantawan kung isa makabataan kung ano ang kabudlay sa ilang sang ila ginikanan, no? Di ko maghimo ang bata sang maayo. Di pasalamatan gisa sang iya ginikanan. Kung ang ebanghelyo aton nga basihan, wala magikinahanglan kanya aman, amo gyud man dapat ang ginahimo sa isa ka bata, no? Kung ginahimo man lang nato ng aton nga obligasyon, hindi kita sagay kapanumdum nga dapat pasalamatan ukon dayawon gid kita. Kay kung amo ina ang aton nga panimuot nga mahimo na kita sang butang, kung may daya o kung may premyo, di laban-laban nagatamad kita. Ukon kung hindi gani, madali kita magsunggod. Ang worst, amo nga tumbuyon pa naton ang iban. No? Di amo na ko kaisa, pati na ginatumboy iya bata. No? Way kagiga panumdum, siyam takakabulan nga ginbusong, no? Ginpa-eskwela ta pa ikaw, amo pa ini. No? Obligasyon gi man na iya sang nanay. Obligasyon gi man na isang tatay. Sa piyak ka bahin ng kabataan, may obligasyon man. Hinigugma nga mautod. Anong buot silingon? Padayon lang kita nga maghimo sing maayon. May bendisyon man nga nagabalik o kung wala, sige lang.
may dayaw man o kung may premyo, sige lang. Importante nga atong ginaalagaran amo ang mahal nga Dios. Ang pag-alagad nga bunga sa aton pagtuo. Magtindog ang tanan. Nagatuwa ko sa Dios, Amay, nga makagahom sa tanan. Magubuhat sang langit ag sang duta. Nagatuwa ko kay Kristo iya anak kabukto nga aton Ginoo, nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginlansa sa krus na patay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw na banhaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit na nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, makagahom sa tanan. Gikan dito magari pa siya liwat sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, a Santa Iglesia Katolika, sa gikakaopdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala si katapusan. Amen. Magpangamuyok kita, mga utod, nga dugangan sa Ginoo ang aton pagtuo, ka magdabdab ang yatulot nga Espiritu. Agod na magkabuhi kita bilang iya maayo nga mga alagad. Aton nga isabat, palig-on na kami, o Ginoo. Palig-on na kami, O Ginoo. Para sa mga pangulo sang simbahan, gobyerno kag katilingban, kabay pa nga kabigo nila ang ila kaugalingon nga mga alagad nga ginhatagan sing katungdanan kag indi mga agalon nga alagaran. Mga muyo kita. Palig-on na kami, O Ginoo. Para sa mga mag-asawa, kabay pa nga ang paghigugma nga ila ginsumpaan sa altar sang Ginoo magpalig-on kag maghatag sa ila sing grasya kag kasadya sa kasadya ukon kasakit. Sa kahamungayaan ukon sa kaimulon, mga muyo kita. Palig-on na kami, O Ginoo. Para sa mga nabudlayan kag ginatilawan sa kabuhi, kabay pa nga ayuhon sila ni Kristo kag buligan sila sang mga tawo nga nagaulikid sa ila. Mga muyo kita. Palig-on na kami, O Ginoo. Para sa amon pungsod, kabay pa nga sa sining tuig sang Jubileo, mabatyagan namon ang kapahuwayan sang lawas kag kalag, kag magdalom pagid ang amon paglaom nga wala napaslaw sa amon. Mga muyo kita. Palig-on na kami, O Ginoo. Para sa amon pinalangga nga nagkalamatay, kabay pa nga maagom nila ang kalipay nga dayon dito sa langit. Mga muyo kita. Palig-on na kami, O Ginoo. Umahigugmaon nga Amay, palig-on na ang paghigugma nga nagayusa sa amon. Kani ka sa amon mga puluyan, kagimua kami nga mga masinulundon mo nga mga anak. Pinapangayon namin sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Alad naton ang aton mabuhi sa Diyos na nagtuga, mag-aton nga
Batununta sa ginong sakripisyo sa mga kamot, sa kariyong kay mayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kaysa bugos niya nga Santa Iglesia. O Diyos nga mo namay, bato na ining mahal nga sakripisyo nga buot mo nga ihalad naman sa imo. Kag paagi sa ring Eucharistia, nga tanda sa amon pagalagad, pasanto sa kami nga imo gintubos. Ginapangayon namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kanyaraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Tapos kagangay Takus kagangay gid, igo gagapuslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo, o Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Imo gintuga ang tanan nga mga butang. Ang takna kag ang panahon nagatuman sang imo kasuguan. Kang tao nga imo ginhimo sa imo larawan, imo ginpagahom sa bugos sa kalibutan. Imo ginpadumala sa iya ang tanan nga mga tinuga, agud nga magdayaw siya sa imo adlaw-adlaw, tungod sa makatingalahan sa imo gahom kag kaalam, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Gani ang langit ka ang duta, ang mga angheles ka mga arkangheles, nagadayaw sa imo sing walay untat nga nagasiling. Santo, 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 ang Ginoong Diyos Sa mga ehersito, puno ang langit ng duta. sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa pagkitaasan. Hosana, Hosana, sa pagkitaasan. Dayon ang nagahari sa ngalan sang Ginoo. Hosana, Hosana, sa pagkitaasan. Hosana, Hosana, sa pagkitaasan. Santos ikaw nga tulo, Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani padala ang imo espiritu sa pagpasantos sini mga dulot. Agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sa kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak-pihak at tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya inigin panagtag sa iyo magintutuan nga nagasiling. Magkuha ka mo tanan kag magkaon sini. Kaini among akong lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ng panihapon, iyagin kuha ang kalis sa nagapasalamat liwat. Kag iya iniging palibot sa iya magintutonan nga nagasiling. Magkuha kamutanan, ka mag-inom sa sining kalis. Kaini amo ang kalis sang akong dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan na kasugtanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala.
Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Kinabantalan ng mundo, Ginoo, ang imong kamatayon. Kag-amon pinapahayag ang imong pagkabanhaw. Tugtog sa imong pagkalit. Gani o amay, amon ginahalad sa imo ning tinapay sang kabuhi kag hining kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sa handumanan sang pagkamatay kapag abanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takos sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumang imo simbahan nga nalapnag sa bug-os nga kalibutan. Himpita siya sa pagigugma pod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga sa Medifil, kasatanan nga makaparian. Dumdumang mga sakop sa ningamang katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawong. Kaluuy man kami, nga yagoy karon nagatambong, agud maambit namon ang kabuhi nga wala sa katapusan. Magdayaw, kamagimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Birhen Ilos ng Dios, upod kay San Jose nga yabana, upod sa mga apostoles, kasatanan nga mga santos na nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak, nga sa Hesus Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya kadira sa iya, ginahatag sa imo Dios sa may nga makagahom, sa kaisan sa nga Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa ato manluluwas, mga muyok kita puno sa pagsalig, suno sa gintudlo sa aton. May namon ngayon sa langit, pagdayamon namin mga alam, umabot sa amon ang imo
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Hatay kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami gumaluwas kami gihapon sa sala. Nagpalingon na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amo ginalauman, na magabalik sa Yesu Kristo nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsining sa iyong mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo. Ang akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan. Kagsunod sa imo ginsiling, hatagi siya sa pagidait kag paghiusa. Ikaw, nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sang Ginoo, yara gihapon sa iyo tanan. Kag yaramon sa imo. Mga utod, si may kalipay, maghatagay kamo sang pagidait. Peace. Mga utod, yari ang kordero sang Dios na nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan ang mga ginagapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, bilakot takus ka lang sumika sa akong pulian, ang painit lang lamang sa kapulong na mag-aanyo ang akong kalag. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Apang kun indikit matigayon, magkarig ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo. 啊。
talong sa mga bayon sa tinapay kag bino. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagbendisyonan kamo sa Diyos nga makagahom sa tanan, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Mga utod si may kalipay, malakat kamo sa pagidait, kag padayon nga mangin matutom nga mga alagad sang Dios. Nahalad na ang Santos nga Misa. Salamat sa Diyos. Mayong gabi sa tanan. Mayang gabi man, Father.